Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay nga makagagahom sang tanan, magbubuhat sang langit kag duta. Nagatuo ako kay Jesu-Cristo, iya Anak nga bugtong nga aton Ginoo, ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo, ginbun-ag ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlangsang sa krus, namatay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay, Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw sia nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay nga makagagahom sang tanan. Gikan didto magakari pa sia liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sang mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami pagdaog sa panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsugoran, sa karon, sa gihapon, sa tuig sa mga katuigan nga tanan, kabay pa. Aton pamalandungan ang lima ka misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo amo ang pagtunda ni San Gabriel Arcangel kay Maria Santisima. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sang mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami pagdaog sa panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsugoran, sa karon, kag sa gihapon, sa tuig sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na gid yadtong nagakinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sang kalipay amo ang pagduaw ni Maria Santisima kay Santa Isabel. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sang mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sang mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sang mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sang mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sang mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sang mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sang mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sang ginsugoran, sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan nga tanan, kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na gid yadtong nagakinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikatatlo nga misteryo sang kalipay amo ang pagbun-ag kay Jesus sa Belen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sang mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami pagdaog sa panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras ang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sang ginsugoran, sa karon kag sa gihapon, sa tuig sa mga katuigan nga tanan, kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na gid yadtong nagakinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sang kalipay amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sang mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sang mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sang mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sang mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sang mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sang mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sang mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sang mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sang mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sang ginsugoran, sa karon kag sa gihapon, sa mga tuig sa mga katuigan nga tanan, kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang impyerno, dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na gid yadtong nagakinahanglan sang imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sang kalipay amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sang mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipagdaog sa panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Santa, maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsuguran, sa karon, kag sa gihapon, sa tuig sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. O Jesus ko, patawara kami sang amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sang impyerno. Dalha ang tanan nga mga kalag sa langit, ilabi na gid yadtong nagakinahanglan sang imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, iloy sang kaluoy, kinabuhi, kinatam-is, ikaw nga ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapanglaba kami sa imo mga pinanubol nga mga anak ni Eva, nagapanghakol kami, nagabakho kag nagapanangis sa sining duta nga luwaan. Tala, ig-ampo namon, ilinging mo sa amon yana ang imong mga mata nga maluluy-on, kag sa ubos nga matapos ang pagsubol sa amon, ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sang tiyan mo. O maluluy-on, o mahinuklogon, o matam-is Birhen Maria, Iloy nga santos sang Dios, ig-ampo mo kami, agod mangintakos kami panghatagan sa mga pinanagka ni Cristo nga amon Ginoo. Kabay pa. Litanias kay Maria Santisima. O Ginoo, maluoy ka sa amon. O Ginoo, maluoy ka sa amon. O Cristo, maluoy ka sa amon. Cristo, maluoy ka sa amon. O Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. O Dios nga Amay sa kalangitan, maluoy ka sa amon. O Dios nga Anak nga Manunubos sang kalibutan, maluoy ka sa amon. O Dios nga Espiritu Santo, maluoy ka sa amon. O Santisima Trinidad nga isa lamang ka Dios, maluoy ka sa amon. Santa Maria, ig-ampo mo kami. Santos nga Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami. Iloy ni Cristo, ig-ampo mo kami. Iloy sang grasya nga diosnon, ig-ampo mo kami. Iloy nga labing matinlo, ig-ampo mo kami. Iloy nga labing putli, ig-ampo mo kami. Iloy nga birhen, ig-ampo mo kami. Iloy nga dili masaway, ig-ampo mo kami. Iloy nga mahigugmaon, ig-ampo mo kami. Iloy nga makatilingala, ig-ampo mo kami. Iloy sang maayo nga konseho, ig-ampo mo kami. Iloy sang magbubuhat, ig-ampo mo kami. Iloy sang mamamawi, ig-ampo mo kami. Iloy sang simbahan, ig-ampo mo kami. Birhen nga labing but-anan, ig-ampo mo kami. Birhen nga talahuron, ig-ampo mo kami. Birhen nga takos bansagon. Ig-ampo mo kami. Birhen nga gamhanan. Ig-ampo mo kami. Birhen nga mahinuklogon. Ig-ampo mo kami. Birhen nga salaligan. Ig-ampo mo kami. Salaming sang katarungan. Ig-ampo mo kami. Lingkuran sang kaalam. Ig-ampo mo kami. Kabangdanan sang amon kalipay. Ig-ampo mo kami. Sulodlan nga espirituhanon. Ig-ampo mo kami. Sulodlan sang kadungganan. Ig-ampo mo kami. Sulodlan sang debosyon. Ig-ampo mo kami. Rosa nga maamyon. Ig-ampo mo kami. Tore ni David. Ig-ampo mo kami. Tore nga tiposo. Ig-ampo mo kami. Balay nga bulawan. Ig-ampo mo kami. Arka sang kaligunan. Ig-ampo mo kami. Ganhaan sang langit. Ig-ampo mo kami. Bituon nga kabugwason. Ig-ampo mo kami. Kaayo sa mga masakit. Ig-ampo mo kami. Dalangpan sa mga makasasala. Ig-ampo mo kami. Manuglipay sa mga nalisdan. Ig-ampo mo kami. Mananabang sa mga Kristiyanos. Ig-ampo mo kami. Reyna sa mga angheles. Ig-ampo mo kami. Reyna sa mga patriarkas. Ig-ampo mo kami. Reyna sa mga profetas. Ig-ampo mo kami. Reyna sa mga apostoles. Ig-ampo mo kami. Reyna sa mga martires. Ig-ampo mo kami. Reyna sa mga konfesores. Ig-ampo mo kami. Reyna sa mga birhenes. Ig-ampo mo kami. Reyna sa mga santos nga tanan. Ig-ampo mo kami. Reyna nga ginpanamkon nga wala pighilabti nga sala nga panublion. Ig-ampo mo kami. Reyna nga pinasaka sa langit. Ig-ampo mo kami. Reyna sang santos nga tuod nga rosaryo. Ig-ampo mo kami. Reyna sang panimalay. Ig-ampo mo kami. Reyna sang paghidait. Ig-ampo mo kami. Kordero sang Dios nga nagakuha ka sa mga sala sang kalibutan. Maluoy ka sa amon. Kordero sang Dios nga nagakuha ka sa mga sala sang kalibutan. Pamatii kami, Ginoo. Kordero sang Dios nga nagakuha ka sa mga sala sang kalibutan. Maluoy ka sa amon. Iloy nga santos sang Dios, ig-ampo mo kami, agod mangintakos kami panghatagan sa mga pinanagka ni Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Kabay pa. Pangamuyo. O Dios, kay ang imo bugtong nga Anak amo ang nagadangat sa amon sing kaayuhan nga walay katapusan, tungod sang iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw, nagapangamuyo kami sa imo nga itugot mo sa amon nga nagatahod sini nga mga misteryo diri sa santos nga tuod nga rosaryo, nga masunod namon ang iya ginatudlo kag madangat namon ang iya pinanagka. Kabay pa. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Amen. Flores ni Maria Santisima. Ang timaan sang Santa Cruz amo ibawi sa amon kaaway, Ginoo, Dios namon. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Amen. Paghinulsol. Ginoo kong Jesu-Cristo, Dios kag tawo nga matuod, magbubuhat kag manunubos ko, nagatuo ako, nagalaom kag nagahigugma sa imo labi sa nga tanan. Nagahinulsol na ako sa bug-os nga kasingkasing ko, kag sang tanan ko, kag sa mga sala ko nga tanan, dili bangod sa kahadlok sa kamatayon, dili sa infierno, dili man sa paghingamo lamang sang langit, kundi kay ikaw ang Dios ko, kag daku nga tuod nga Ginoo, kag kaayo nga takos higugmaon ko sing labi sa nga tanan. Busa nagatapat na ako sing malig-on nga dili na magpakasala liwan, kag nagasalig man ako sa imong dili sarang maisip nga kaluoy, kag sa makagagahom nga pagtabang sa matinlo nga tuod nga iloy mo, kag iloy ko man nga si Maria Santisima, bulak nga matahom kag maamyon sa hardin sang Ginoo, nga patawaron mo ang mga sala ko nga tanan, agud tungod sa kaluoy mo, mahimo ko ang paghigugma kag pag-alagad sa imo, kag sa imo santos nga iloy sing dayon, tubtob sa kamatayon. Amen. Orasyon kag berso sa adlaw nga tanan. O Iloy sang Dios nga makagagahom nga tanan, O Iloy sang magayon nga gugma, O Iloy sang santos nga pagtuo, O Iloy sang santos nga paglaom, bisan makasasala kami nga daku, nagapangatubang kami sa imo sa daku nga paghinulsol sa amon mga sala, kag nagapangamuyo kami sa imo nga imo kami idangat sa Dios sing grasya kag mga bugay nga kinahanglanon namon sa paghimo sing maayo sining mga buluhaton sang imong flores sa sining bug-os nga bulan sa Mayo. Tinluan kag himpiton mo, O Senyora, ang amon kalag, ang amon tagipusoon, ihibalo, buot kag panumdoman, kag hatagan mo kami sing grasya, agud tumanon namon gihapon sa mainit nga pagdebosyon kag sa madagmit nga kabubot-on sang mga buluhaton sang imo flores sa sining bulan, nga sa daku nga paghigugma ginahalad namon sa imo. Amen. Dumduma, O Birhen Maria nga wala gid hidunggi, nga bisan sin-o nga nagdangop sa imo panabang nangayo sang imo kaluoy, imo sia nga gintalikdan. Sa sini nga pagsalig, nagadangop man ako sa imo, O Birhen nga maluloy-on, kag sa nagatangi sang akon mga sala, nangahas ako sa pagkari sa imo halangdon nga atubangan. O Iloy sang Dios, dili pagtamaya ang akon pag-ampo, hinunoo pamatii kag batuna sila kabay pa. Venide, vamos todos con flores a porfía, con flores a María, que madre nuestra es. Venide, vamos todos con flores a porfía, con flores a María, que madre nuestra es. De nuevo aquí nos tienes, purísima doncella, más que la luna bella, postrados a tus pies, venimos a ofrecerte flores del bajo suelo, con cuánto amor y anhelo, Señora, tú lo ves. Dia 8. Ang aton Iloy Santa Maria amo ang dalangpan kag umalampo naton sa atubangan sang Dios, siling sang pag-abi-abi naton sa iya sa Maghimaya ka Hari. Tungod sa mga pag-ampo niya kag sang pagtabang niya sa aton sa atubangan sang Dios, katungdanan ta ang maghigugma sa iya. Kinahanglan padayunon naton ang aton paghigugma kag pag-ampo sa iya sa gihapon, agud ig-ampo niya kita sa Dios, kag agud idangat niya kita sing mga grasya, sing mga kaayuhan, kag sing mga bugay nga aton kinahanglan diri sa duta. Abaw, Kristiano, palaran kita nga gayod kon magserbe, maghigugma, kag magdangop kita sa gihapon sa sining umalampo naton. Sa waay duha-duha, mapuslan naton ang pag-alagad kag pagdangop sa iya. Makuha man naton ang aton man kinahanglan, kay sia makagagahom sa atubangan ni Jesus nga iya Anak, sa pagkuha sang iya pangayuon. Ikaw, O Señora, ginsiling ni San German nga amo ang iloy sang Dios nga Makagagahom, gani sarang ikaw makabawi sa mga makasasala, kay ikaw man ang iloy sang matuod nga kabuhi. O Maria nga umalampo namon, O iloy nga labing himpit, buot ako unta magbalos sa imo sang pagpanabang mo sa akon. Apang tungod makaluluoy ako nga walay angay, ihalad ko sa imo kutob niyan ang akon buot kag talamayon ko nga kasingkasing. Dangpan mo kag higugmaon, Kristiano, si Maria Santisima, nga amo ang umalampo naton nga makagagahom. Makagagahom sia gayod sa kabubot-on kag buluhaton, ginsiling ni San Bernardo. Bugana sia sa kaluoy kag paghigugma para sa mga makasasala, labi na gid sa mga deboto niya nga nagahigugma kag nagaampo sa iya. Sugo sang iya mainit kag daku nga paghigugma kay Maria Santisima, si San Bernardo nagsali kanta sa pagdayaw sa atubangan sang larawan sang Mahal nga Birhen. Pananglit. Ginsugid ni Padre Carlos Dovio nga may isa ka lalaki nga inyo nga nagpakig-upod sa isa ka babayi. Pagkahibalo sang iya asawa sang malaut nga buhat sang iya bana, nagakasubo sia sing tuman. Nagdangop sia kag nag-ampo kay Maria Santisima nga luyag niya timalusan ang iya bana kag ang babayi nga gin-upod sini. Apang nagpakita si Maria Santisima sa iya kag nagsiling, "Anak ko, dili ako sarang makatuman sang imo ginapangayo, kay sa adlaw nga tanan nagapangagdi yadtong babayi sing Maghimaya ka Hari." Isa sina ka adlaw, nasugata niya ang babayi nga ginaupod-upod sang iya bana. Binuyayaw niya ini kag ginpakamalaut sa pagsiling, "Daw buang ikaw, baboy ka, kay dili ka sarang makabalos kay Maria Santisima, tungod nga nagapangagdi ka gihapon sa Maghimaya ka Maria." Sa pagkabati sang babayi sang iya pulong, naghinulsol ini sang iya mga sala. Nagpasalamat sia kay Maria Santisima, iloy nga umalampo naton, kay ginpadayon niya sa gihapon ang pagpangagdi sang Maghimaya ka Maria kag pagdebosyon sa Mahal nga Birhen. Ig-ampo mo kami, O iloy nga umalampo namon, agod takos namon maaguman ang mga pulong sang imo pag-ampo. Orasyon. O iloy nga umalampo namon, O iloy nga labing himpit, nagapakiluoy kami sa imo nga idangat mo kami sang grasya nga amon kinahanglan, agod nga dumdumon namon sa gihapon nga imo kami buligan kag tabangan sa tanan namon nga kalisdanan. Amen, Jesus. Bug-os nga Maria, sa langit himaya, ang amon pangalaba, baton sang silak sang aga, nagsadyang bulak tungod sang kasilak. Kay lagi pa kita ang kagagayon nila, kag ang kahumot nila nakapuno sang duta. Bug-os nga Maria, sa langit himaya ang amon pangalaba, batunon mo piya. Sing subong ang siga, ang bulak sa duta, managdayaw sila sa Dios nga tag-iya. O maligdong nga bulak, sa amon kumara, hamuot nga sampaga amon igpagpuluyot. Bug-os nga Maria, sa langit himaya ang amon pangalaba, batunon mo piya. Ang kadalig nila amon pa Sa langit himaya, ang amon pangalaban, batunon mo, piya. Kabay pa nga unta nga imo pamatian ang amon pangalaba, O Pia Maria. Ang Dios non mongguya sa amon ipakita, kag ang imo himaya didto man sa gloria. Dugos nga Maria, sa langit himaya, ang amon pangalaba, batunon mo, piya. Dignare me laudare te Virgo sacrata, da me virtutem contra hostes tuos. Oremus. Concede misericors Deus, fragilitate nostrae praesidium atque sanctae Dei Genetricis memoriam agimus, intercessionis eius auxilio a nostris iniquitatibus resurgamus, per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Ang mga bulak. O Iloy sang Dios, Ig-ampo mo kami. O Iloy ni Jesus, Tabangan mo ako. O Iloy nga labing santos, Buligan mo ako. O Iloy nga labing himpit, Kaluoyan mo ako. Iloy nga labing palaran, Kaluoyan mo ang mga kalag sa purgatorio. O Iloy nga labing maayo, Pabaskugon mo ako. O Iloy sang santos nga pagtuo, Pabaskugon mo ako. Iloy sang santos nga paglaom, Tabangan mo ako sa bug-os ko nga kabuhi. Iloy nga labing ulay, Buligan mo ako sa oras sang akon kamatayon. O Iloy nga wala sing dagta, Bawion mo ako sa mga kalisod. O Iloy nga labing dalayawon, Bawion mo ako sa mga kaaway ko. O Iloy nga labing talahuron, Simbahon ta ikaw sa gihapon. O Iloy sang diosnon nga grasya, Serbihan ko ikaw sa gihapon. O Iloy nga labing hiligugmaon, Higugmaon ta ikaw tubtob sa ikamatay. O Iloy namon nga espirituhanon, Bawion mo sa gihapon ang kalag ko. O Iloy nga labing maluloy-on, Magadebosyon ako sa imo sa gihapon. O Iloy nga labing mayuyom, Kaluoyan mo ang kalag ko. O Iloy namon nga matam-is, Patam-ison mo ang kalisod ko. Iloy nga ginayauban sang mga langitnon kag ginakahadlukan sa mga impyernohanon, Tabangi ako. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan. Umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kan-on namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sang mga sala namon, siling nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipagdaog sa panulay, hinunoo luwason mo kami sa kalaut. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ig-ampo mo kami nga mga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Subong sa ginsugoran, sa karon, kag sa gihapon, sa tuig sa mga katuigan nga tanan. Kabay pa. Dios, Reyna sa langit, bituon labing masinop, Adios, tipan nga matam-is sang akon tunay nga gugma. Adios, labing kawilihan sang mga angheles kag santos. Adios, iloy nga nahigugmahan. Adios, adios, adios. Adios, iloy nga nahigugmahan. Adios, adios, adios. Adios, kay amo na ako. Adios, iloy, mawili sa pagkahimtang. Adios sa imo. Adios, adios, iloy ko. Dili ko ikaw, adios, ikalimtan, O Maria. Adios, kay amo na ako. Adios, iloy, mawili sa pagkahimtang. Adios sa imo. Adios, adios, iloy ko. Dili ko ikaw, adios, ikalimtan, O Maria. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yara man sa imo. Bendisyonan kamo sang Dios nga makagagahom sang tanan, ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Amen. Maayong hapon sa inyo tanan. Maayong hapon man, Padre.